Wala sing labi nga makusog pa sang kaalam. Palihog magtindog ang tanan sa pag-umpisa sang Santos nga Misa. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, pagiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan.
kag yara man sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga magagagahom sa nga tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampon ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa katanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Sa kahitaasan.
kita. O Ginoo nga amon Dios, puna kami sang Espiritu sang kaisog, nga naghatag sa imo martir nga si San Sebastian, sing matutom nga pagpanaksi, paagi sa paghalad sang iya kabuhi. Buligi kami sa pagsunod sang iya sulundan, dira sa pagigugma sang imo kasuguan, kag sa pagtuman sa imo sing labi, sang bisan sino nga tao. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Palihog magpungko ang tanan sa pagpamati kag pagpamalandong sang mga pulong sang Dios. Ang nahauna nga balasahon. Balasahon gikan sa libro sang kaalam ni Solomon. Yara sa kamot sang Dios ang mga kalag sang mga matarong, kag indi sila makaagom sang bisan ano nga pag-antos. Sa pananawan sang mga buang-buang, sila namatay na. Kag ginakabig nga isa ka malaot nga kapalaran ang ila pagtaliwan. Daw nadula gid nila ang tanan sa ila pagbulag sa aton. Apang yara sila sa paghidait. Bisan sa pananawan sang iban, ginsulutan sila. Apang ang ila paglaom, puno sang kabuhi nga wala sing katapusan. Pagkatapos sang jutay nga pag-antos, madamo gid nga mga kaayuhan ang pagabatunon. Tungod gintilawan na sila nga makikupod sa iya. Gintilawan sila, subong sang bulawan sa kalayo, kaginbaton sila sang Dios nga daw sinunog nga halad, sa tion sang iya pag-abot, magadabdab sila nga subong sang kalayo nga nagalapta sa dagami. Magahari sila sa mga pungsod, kag magadumala sa katawhan, kag ang Dios ang ila hari sa walay katapusan, makahangop sa kamatuoran ang mga nagasalig sa iya, kag ang mga matinuohon magapangabuhi nga kaupod niya sa paghigugma. Tungod na tigana para sa iya mga pinili, ang iya grasya kag kaluoy, kag nagapatunga siya para sa iya pinili. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Dios. Ang Ginoo magabantay sa aton subong manugbantay sang iya panahon. Ang Ginoo magabantay sa aton, subong manugbantay sang iya panong. Ang Ginoo nagasiling, mga kapungsuran, magpamati kamo sa akon, kag ibantala ang akon mga pulong sa malayo nga mga baybayon. Ginapalapnag ko ang mga tao, pero pagatipunon ko sila, kag magabantay sa ila, subong sa pagbantay sang isa ka manugbantay sa iya mga panong. Ang Ginoo magabantay sa aton, subong manugbantay sang iya panong. Ginhilway ko ang mga tawo sang Israel, kag ginluwas sila gikan sa isa kagamhanan nga pungsod. Magakari sila kag magaamba tungod sa kalipay sa bukid sang Sion, kag malipay sila sang akon mga regalo, mga trigo, bino, kag lana nga olivo, mga karnero, kag baka. Ang Ginoo magabantay sa aton, subong manugbantay sang iya panong. Dayon ang mga dalaga magasaot, kag magakalipay, kag ang mga lalaki nga pamatanon, kag tigulang, magahinugyaw. Lipayon ko sila, kag bayluhan ko ang ila kalisod sang kalipay, ang ila kasubo sa kasadya.
Ang Ginoo magabantay sa aton, subong manugbantay sang iya panong. Ang ikaduha nga balasahon. Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Roma. Kung ang Diyos nagaapin sa aton, sino bala ang makapamatok sa aton? Kay wala niya ginapaiway ang iya anak, kundi ginhatag para sa aton tanan. Hindi bala niya pag-ihatag upod sa iya ang tanan nga mga butang? Sino bala ang makasumpong sa mga pinili sang Diyos? Ang Diyos amo ang nagakapakamatarong sa ila. Sino bala ang magkapahimalaot sa ila? Si Kristo Jesus amo ang napatay. Ginbanhaw, yara sa tuos sang Diyos, kag nagabulig sa aton. Sino bala ang makapabulag sa aton sa paghigugma ni Kristo? Ang kabudlayan bala? Ang pag-antos? Ang paghingabot? Ang gutom? Ang kahublasan? Ang katalagman? Ukon ang espada? Ang kasulatan nagsiling, tungod sa imo, ginaatubang namon ang kamatayon sa bugos nga adlaw. Ginakabig kami nga daw mga karnero nga ilihawon. Wala gid sing may makapabulag sa aton. Kaysa sini nga mga butang, ang mga manugdaog kita sa gahom sang nagahigugma sa aton. Napadud ko nga bisan ang kamatayon kag kabuhi, bisan ang mga anghel kag langitnon nga mga puunan, bisan ang mga butang karon, ukon sa palaabuton, bisan ang mga gahom, ang kahitaasan, ukon ang kadadalman. Bisan ano nga butang sa bugos nga mga tinuga, wala gid sing may makapabulag sa aton sa paghigugma sang Dios. Nga yara kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Dios. Alleluia. Palihog magtindog ang tanan. inyo. Magyaraman sa iyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Dili kamo magkahadlok sa mga makapatay sang lawas, apang indi makapatay sang kalag. Kahadlokin ninyo ang may gahom sa paglaglag sang kalag kag lawas sa impyerno. Indi balang ang duha ka pispis ginabaligya sa pila ka sentimos. Apang wala sing bisan isa sa ila nga nagakahulog sa duta, nga wala sing pahanugot sang amay.
Kag kamo, bisan ang buhok sa inyo ulo, naisip tanan. Gani dili kamo magkahadlok, labaw pa kamo sa pispis. Ang bisan sino nga magkilala sa akon sa atubangan sang mga tawo, pagakilalahon ko sa atubangan sang akon amay sa langit. Apang ang magasikway sa akon sa atubangan sang mga tawo, pagasikwayon ko man sa atubangan sang akon amay sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Kristo. Palihog magpungko ang tanan. Kay Father Sylvain Gloria, ang aton Episcopal Vicar for the Western Vicariates. Kay Very Reverend Father Berman Ibanez, ang aton nga Episcopal Vicar for the Eastern Vicariates. Kay Very Reverend Father Freddy Villanes, ang aton Episcopal Vicar for the Clergy. Ang aton nga Cora Parroco, Father Ariel Barrio. Sa akon mga kauturan nga mga pari diri sa altar, sobra 25 ka mga pari. No? Para nagaupod, subong, kag nagahalad sa misa para sa sining kapistahan ni San Sebastian. No? Sa aton nga diakono, sa aton pinalangga, kag halangdon nga mayor sa aton banwa, Honorable Donna Valdemar. Sa aton man nga pinalangga kag halangdon nga Vice Mayor, Honorable Lemuel Vestidas, kaupod man ang katapo sang konseho sang munisipyo sang Hamindan, sa presidente sang aton Parish Pastoral Council, Mrs. Hannah Billones, sa katapos sang Finance Council, kag subong man sa inyo tanan nga mga kauturan, mga devotos kag devotas ni San Sebastian, maayong aga sa inyo tanan. Viva Señor San Sebastian! No? Nalipay kamo kay piyesta naton. Nalipay ako pagkakita ko pa lang sang altar nga puno sang puni nga bulak nga pula. Kag sang andas dito, no, o sang karo ni San Sebastian, upod ang 25 ka mga kaparian, masiling naton, piyesta. Ari na ang piyesta ni San Sebastian diri sa Hamindan. Hindi ba na? Piyesta? Piyesta hindi. Happy Fiesta sa aton tanan, no? May nadungduman ako ng isa ka children's story. Istorya sang baby camel kag mother camel. Isa ka magamay nga kamelyo kag isa ka nanay nga kamelyo. Isa ka adlaw, nagpamangkot ang baby camel sa iya nga mother camel. Siling niya sang bata nga camel, nay siling niya. Naman siling niya ang aton mga tiil, may duha ka dalagko kag batig-ang nga mga kuko, nga daw mataliwis lantawon. Kalain, nay, siling niya ang aton mga tiil. Sabat sang mother camel. Anak, siling niya, ang aton mga tiil, may matig-ang kag dalagko nga kuko, nga daw mataliwis, agud nga kung kita maglakat sa mga balas sang disyerto, hindi kita maguot. Nagpamangkot liwat ang baby camel. Kadamo sang iya pamangkot. Sili niya nga nay, nga man kahaba sang aton amimilok, hindi manami, hindi ko mahangpan, nagalaw ay pagid kita tulukon. Siling sang baby camel. Ang mother camel nagsabat, anak, ang mga mahaba na aton nga mga amimilok, amoy na ang aton proteksyon.
kung mag-abot ang ginatawag nga sandstorm, no? Inang nagabagyo sang balas. Nagpamangkot liwat ang baby camel. Sining niya nay, nga man mayara kita nga dako, nga nagabukol, daw bukid sa aton likod. Sining niya nay, kalain lang tawon. Siling sang mother camel, anak, siling niya, mabudlay ang pagkaon kag tubig sa disyerto. Inang mga nagabukol sa aton likod, dira naton ginatago ang aton pagkaon kag tubig kung kita nagapanglakaton sa disyerto. Siling sang baby camel, mahangpan ko na, siling sang baby camel. Pero siling niya nay, hindi ko mahangpan ko na nga matiga ang aton mga kuko, may malaba kita nga amimilok, may nagabukol sa aton likod. Pero siling sang baby camel, hindi ko gihapon mahangpan. Gaman kinahanglanon naton initanan, kayari malang kita sa sulod sang Manila Zoo. Ara galing sila sa zoo, no? Pero siling niya gaman kinahanglanon pagid. Mga kauturan, madamo kita sa mga butang nga hindi mahangpan sa aton mga kaugalingon. Bisan pagani sa aton pagtuluhan sa Dios. Madamo kita sa mga palamangkutanon, mga butang nga hindi maathag. Upod na ang mga butang nga mabudlay, batunon, na binagid ang kasakit, pagantos. Upod na ang kamatayon, balatian, kaimulon, kamalasan sa kabuhi, walay swerte sa kabuhi. Ayhan, mabudlay man hangpon. Kung nga man ang isa kakilala, bantog nga soldado, kaangay ni San Sebastian, nga nangin palangga pagani sang emperador, nagbiya sang tanan, agud iya masunod ang kabuhi sa aton Ginoong Hesus. Si San Sebastian may masanag kuntani nga buwas damlag bilang isa ka soldado. Ayhan ko nagpabilin lamang siya nga soldado, basi nalapot niya ang pinakamataas nga rangko kag honor, kag basig gani, nangin isa sa pinakamataas nga opisyal sang imperyo. Amoy niyang handom sang kadamuan sa mga kaupdanan ni San Sebastian nga mga soldado. Ang malabot, ang pinakamataas nga honor, rangko, kag maayo nga pagpangabuhi, kag masigurado ang ilabwas damlag. Mabudlay hangpon, kag ginbayaan initanan ni San Sebastian, kag mas ginpili niya ang pagsunod kag pagpasugot, kay hindi niya pagsunod kag hindi pagpasugot sa mando sa emperador. Sa pihak kabahin, mas ginpili ni San Sebastian ang matuod nga hari sang langit kag duta, ang hari sang paghigugma, ang hari nga nagadala sang kapatawaran kag hindi ang pagtimalos. Ginpili ni San Sebastian ang aton Ginoong Hesus, bisan nga mabudlay tubtob sa iya kamatayon. Amoy niyang isa sa mga leksyon nga ginatudlo sa aton ni San Sebastian, ang pagpili, ang pagpasulabi, kag paghalad sang iya kabuhi sa aton Ginoong Hesus. Bisan nga ini nagadala sang tuman nga kabudlay, kag pagantos kag kamatayon. Huo, mabudlay hangpon nga mas ginpili ni San Sebastian ang pagantos sang sa mahapos kag mahamungaya nga pagpangabuhi. Mabudlay man hangpon nga mas ginpili ni San Sebastian ang isa ka matuod nga Dios sang sa madamo nga Dios ayhan ginkadlawan, ginkabig nga hangag, ukon buang-buang si San Sebastian. Apang bangod sang iya katutom sa pagtuo kag sa aton Ginoo,
Si San Sebastian ang isa ka martir nga nagula sang iya dugo kag nagbaton sang pag-antos sa pagsunod sa aton Ginoong Hesus. Ini para sa iya. Amo ang pagpakita kag pagpamatuod nga iya ginkabuhi ang iya pagtuo sa Dios. Wala niya ginpalagyuhan ang Dios sa tunga sa mga pag-antos. Wala man niya ginhipusan ang iya pagtuo. Apang si may kaisog bilang isa ka soldado sang Dios, ginbato niya ang kamatayon bisan sa ikaduha nga beses. Kag ayhan bisan pagani nga patyon sa liwat, kag sulit-suliton ang pagpana, kag paglampos sa iya. Patod gid nga ihalad gihapon ni San Sebastian ang iya kabuhi sa Dios. Gani, pinasahi kag dalayawon ang kabuhi sa mga martires, mga santos. Bangod sang ilagin agyan nga mga pag-antos kag sahi sang kamatayon, ayhan hindi naton mahangpan kung paano nila malampuwasan ang pag-antos. Apang nagapati kita nga ilagin pili ang pag-antos kay amo ini ang pinakamataas nga sahi sang paghalad sang kabuhi sa Dios. Isa ka konkreto nga pagsunod sa ginaagyan sang aton Ginoong Hesus. Si San Pablo sa iya sulat sa mga taga-Roma nagapathag pirmi sang kahulugan sang pag-antos sa aton kabuhi bilang mga Kristiyanos. Ang pamangkot ngaman may pag-antos kag kinahanglan naton hakson ang pag-antos. Siling ni San Pablo, kay kung nakaambit kita sang pag-antos sang ato Ginoong Hesus diri sa duta, mag-aambit man kita sang iya himaya dito sa langit. Dugang ni San Pablo, ang mga pag-antos naton sa sini nga panahon hindi makatupong sa himaya nga ipahayag sa aton sa palaabuton nga kabuhi. Amo gali ini ang kahulugan sang pag-antos, to allow us to see beyond, mas nagalabaw, hindi matupungan nga himaya nga ang nagahulat sa aton. Mga kauturan, sa sining kapistahan ni San Sebastian sa sining nga tuig, may mga butang kita nga sarang naton matun-an liwat halin sa kabuhi ni San Sebastian bilang isa ka martir kag tagdampig sang pagtuo sa Dios. Una sa tanan, kita bilang tawo, padayon nga may ginaagyan nga mga narisari nga mga pag-antos, mga pagtilaw, magagmay, ukon dalagko, nagligad, ukon bisan gani sa palaabuton. Mga problema nga sama-sami nagadumdum kita nga hindi naton masarangan, ukon matakuran. Mga problema nga sa aton tawhanon nga panulok, amo na ang katapusan sang tanan. Kung may problema nga nagaabot sa aton kabuhi, hindi bangod kay ginabayan kita sang Dios, ukon ginatalikdan kita sang Dios. Ukon ang iba nakasiring, basi nalipatan, kaginabaliwala kita sang Dios. Sa madamo nga beses, kung may mag-abot nga problema kapag tilaw sa aton kabuhi, kinakabig nato ng mga aton mga kaugalingon nga daw di malas. Ang iban, kinakabig na ang ilang pag-antos nga isa ka gaba, isa ka silot sa kabuhi. Hindi amo ina ang kahulugan sang pag-antos. Siling sang isa ka obispo, aton tandaan nga mga kasakit sa aton kabuhi isa kag pagpakig-ugyon sa kasakit nga ginaagyan sang aton Ginoong Hesus. Gani para sa mga martires kaangay ni San Sebastian, ang mga kasakit
ginpadala sang Dios kay amo ini ang manggad sang Dios. Ang manggad sang Dios amo ang krus. Sa diin aton padayon nga makitaan ang ginagyan nga kasakit sang aton Ginoo, ang kasakit nga nagdala sang kaluwasan sa aton tanan kag nagpanas sang aton mga sala kag kakulangan. Klaro ang ginasiling sang aton Ginoong Hesus sa mga ebanghelyo, sa mga luyag magsunod sa iya kag sa iya mga gintutunan. Magaantos sila kay may mga pagtilaw sila nga mga agyan sa kabuhi kag magapasan sang ila krus. Ila man pagaagyan ang dalan sang aton Ginoong Hesus nga amo ang pag-antos kag paghingabot. Ikaduha, kinahanglanon naton ang mga martires bisan sa subong nga panahon. We need martyrs even in our times. Martyrs are blessings for the church. Ano ang matabo sa simbahan? Nga ginakalimtan ang mga martires ukon ang pag-antos. Ayhan basi aton mantalikdan kag baliwalaon ang pag-antos. Kung wala sing pag-antos o kung dulaon naton ang pag-antos, magamay o kung dalagko man, basi malimtan naton nga may Dios kag magsalig na lang kita sa aton kaugalingon nga ikasarang. Kinahanglan naton nga magtangla gali sa langit sa tinion sa mga pag-antos to see beyond ang pagtulok pananawan nga mas labaw sang sa pag-antos. Hindi naton pagkalimtan ang ginatigana sang Dios sa mga tawo nga naghakos sa ila mga pag-antos. Sa aton pagtangla, sa aton pag-antos, kabay pa nga ang aton makitaan, amo ang Dios. Kaangay ni San Sebastian nga nagbiya sang iya kaugalingon sa paghalad sang tanan sa Dios. Mga kauturan, no? Labi lagi diri sa Hamindan, sa parokya ni San Sebastian. Siguro nabalaan na naton ang tuig 2026. Amo ang Jubilee Year sa aton Archdiocese sang Capiz. May tema ini nga nagasiling Generations of Heaven's Blessing. Mga henerasyon sa mga bugay sang langit. Amo ini ang aton ginatangla. May palaabuton, may pakadtuan kita bilang isa kasimbahan. Bahin man sang aton nga Diamond Jubilee Celebration, ginaimbitahan ko gid kamutanan sa February 13, may concert kita, concert for a cause dito sa Rojas City. Ang iya sining proceeds no para man sa mga kaparian naton nga nagabalasakit, nagabalatian kag na hospital. No? So medyo mahal ang ticket pero kay para ini sa mga kaparian naton no para sa amon tanan. February 13, pagapangunahan ini ni Marco Sison kag ni Laika Garinub sa Dingoy Rojas Civic Center. Sarang kamo makabakal kag makaapas pa sang pagbakal sang ticket kay Father Ariel. No? Bahin man sa aton selebrasyon sa sining Diamond Jubilee, amo ang pagpalapta, pagpaatag sang bag-o nga bisyon kag misyon sa aton simbahan diri sa Capiz. Kag ginproklamar sang nagligad nga Hunyo 12, 2025. Sa palaboton nga February 7, 2026, Sabado nga adlaw, diri sa Bikaryato ni Santa Catalina, magahimo sang
isa ka seminar party sa aton vision mission. Gani ang aton nga mga kuraparko among magapatigayon sini sa palabuton nga February 7 dira sa Mambusaw. Matahom maginasiling sa aton vision mission. Ang una nga mga tinaga o kondinalan nagasiling, kita ang simbahan nga nagapamati kag na sentro kay Kristo. Amo ina ang first lines. Suliton ko, kita ang simbahan nga nagapamati kag na sentro kay Kristo. Pwede natin maliwat, kita tanan, palihog, kita ang simbahan nga nagapamati kag na sentro kay Kristo. One more time. Kita ang simbahan nga nagapamati kag na sentro kay Kristo. Kaina sang nagaprosesyon pasulod, nalipay gid ako kay nakitaan ko diri ang tarpaulin nga nagasiling Vivere Christus est. Latin nga tinaga. Nga silingon, to live is Christ. Ang pagkabuhi, si Kristo. Ukon basi, siling naton, pwede naton masiling, Christus est vivere. To live Christ, or Christ is our life. Ang aton kabuhi, gali, si Kristo. Ukon ginakabuhi, naton si Kristo. Amo ina ang simbahan. Ang una nga ginatulok, ginapamatian sang simbahan. Amo si Kristo. Amo ini ang opening statement, ang pinakauna nga dinalan sa aton bisyon-misyon. Ngabot silingon, kita bilang isa ka simbahan, ang aton ginahandom nga matabo sa aton mga katilingban, sa aton mga sona, sa aton mga chapels, sa aton mga BEC, amo nga unahon naton si Jesus. Siya ang nagapanguna man sa aton mga hilikuton. Kabay nga si Kristo ang nasa sentro, ang labing importante sa aton selebrasyon, kag mahimo gid lamang naton ini kung nagapamati kag hindi naton pag-ihamulag ang aton panulok sa aton Ginoong Hesus. Gani simple ang sikreto ni San Sebastian. Samtang siya ginalampusan o kung ayhan ginapana, tubtob sa iya kamatayon, wala niya ginkuha ang iya panulok, ang iya paglantaw kay Kristo. Nakasentro ang iya kabuhi kay Kristo. Ginpamatian ni San Sebastian ang aton Ginoong Hesus kag naging sentro sang iya kabuhi ang aton Ginoo. Kabay pa, sa sininga piyesta ni San Sebastian, maangot naton liwat ang aton pagtuo kay Jesus. Siya ang aton ginapamatian na sentro ang aton kabuhi sa iya. Amen. Palihog, magtindog ang tanan. Ipahayag naton ang aton pagtuo. Nagatuwa ko sa Ako sa Diyos, Diyos. Amay, na makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Heso Kristo, iyanak mabugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag naglingkod sa tuos sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa siya, liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sang mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Karon nga adlaw, ang mahal nga Dios nagapanawag sa aton sa pagsunod sa iya at isa mga maayo nga binuhatan ni San Sebastian sa paghalad kag pagsalig sa aton kaugalingon para sa iya. Puno sa aton sabat, pamatii ang amon pangamuyo o Ginoo. Pamatii ang amon pangamuyo o Ginoo. Ginoo ayuhang mga nagapangasubo, kag tanan nga nagaantos. Kabay nga maaguman nila ang kaayuhan, kasadya kag paglaom sa kaadlawan ni San Sebastian, mga muyo kita. Pamatii ang amon pangamuyo o Ginoo. Ginoo bendisyon ni ang mga nagabantala sang maayong balita. Kabay nga mangin mabakod sila sa pagpadayon, labi na gid sa tion sang pagtilaw, paghingabot, kag pagsikway tungod sa pulong sang Dios, mga muyo kita. Pamatii ang amon pangamuyo o Ginoo. Ginoo buligi ang imo mga tumuluo. Hatagi kami sing kaisog, nga imo ginhatag kay San Sebastian kag sa mga martir sa matutom nga pagpanaksi, paagi sa paghalad sang ila kabuhi para sa imo, mga muyo kita. Pamatii ang amon pangamuyo o Ginoo. Ginoo batuna sa imo ginharian, ang amon mga pinalangga nga kauturan nga nagkalamatay. Kabay nga maaguman na nila ang padya sang ila pagtuo kag paghigugma sa imo, mga muyo kita. Pamatii ang amon pangamuyo o Ginoo. Dios nga manamay, pamati ang amon pagampo, buligi kami nga magpamati sa imo sing matawhay, sing matadlong, kag magpapuwi sing maayo. Kinapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magapadayon kita sa paghalad, palihog magpungko ang tanan.
Palihog magtindog ang tanan. For you and you alone. Padayon kita sa pagpangamuyo mga utod ako ng akon, kag inyong sakripisyo mahamutan untas ang Dios, amay nga makagagahom sa nga tanan. Batunon untas sang Ginoo ang sakripisyo sa imong kamot, sa kadayawan kag kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batunay ning mga dulot ngamon ginahalad sa imo. Sa piyesta sang imo martir nga si San Sebastian, nga wala sing pagsulay nga makapamulag sa iya, sa paghiliusa sang simbahan ang lawas ni Kristo, nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang ginuyara sa inyo, Pagyaraman sa iyo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. ayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kagangay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamanan kag walay katapusan nga Dios. Tungod kay ang dugo nga ginula ni San Sebastian sa pagbantala sang imo ngalan kag sa pag-ilog kay Kristo, nagapakita sang imo Dios non nga gahom. Pagi sa imo ginatagan sing kusog ang mga maluya, kay imo gintagaan sing kaisog ang mga matalaw, sa pagpanaksi na hanungod sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Gani upod sa mga tinuga nga langitnon, ginadayaw namon ang imo pagkahalangdon, sing walay untat diri sa duta nga nagasiling. Sa kaitasan. Palihog magluhod ang tanan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos, gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, gaya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kagin pamihakpya kang tinapay. Nagpasalamat sa imo, kag iya iniigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini. Kay ini ang mga akon lawas, ngay gatugyan,
para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat, kagiya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kamag-inom sa sining kalis, kainiya mo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, ngay gaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Ganiwa may amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagamatay kag pagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig nga mga takus, sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumay mo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Victor, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduaman ang tanan nga nagalamatay sa imo pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sa imo may mayawon nga nawong. Kaluyi man kami, ngayari diri nagatambong. Agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka, maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Birhen, Iloy San Diyos, pod sa mga apostoles, kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos na nagpahamot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Palihog magtindog ang tanan. Si Jesus nagtudlo sa aton sa pagtawag sa Dios nga aton amay, gani may kaisog kita sa pagsiling.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami isang paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agod maluwas kami gihapon sa sala, kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nakapaabot kami isang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo, nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidait ginabilin ko sa inyo. Ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag sunod sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Maghatagay kamo sing paghidait. Palihog magluhod ang tanan. Mga biyanyari ang kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takus magsulod ka sa akon puloyan, apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag.
Sebastian, patron sa ngamon nga katilingban. Padayon kami imo buligan agod, kami sang Dios mahamutan. O San Sebastian, O San Sebastian, sa imo kami kapanawagan. Sa adlaw-adlaw ginatanan, imo bulig amon saligan. Sa tiyon sang amon nakaluya kami, sa imo kapangalaban, na may kusog sa pagpangatubang sang kabudlay diri sa kalibutan. O San Sebastian, O San Sebastian, sa imo kami kapanawagan. Sa adlaw-adlaw ginatanan, imo bulig amon saligan. Ining pagtawag namon sa imo, kabay pamatian sang Ginoo, na makalambot sa iya trono, kaginitanan pamatian mo. O San Sebastian, O San Sebastian, sa imo kami kapanawagan. Sa adlaw-adlaw ginatanan, imo bulig amon saligan. Imo bulig amon saligan. O maluluy-on na San Sebastian, patron sa ngamon nga katilingban, padayon kami imo buligan agod, kami sang Dios mahamutan. O San Sebastian, O San Sebastian, sa imo kami kapanawagan. Sa adlaw-adlaw ginatanan, imo bulig amon saligan. Sa tiyon sang amon nakaluya kami, sa imo kapangalaban, na may kusog sa pagpangatubang sang kabudlay diri sa kalibutan. O San Sebastian, O San Sebastian, sa imo kami kapanawagan. Sa adlaw-adlaw ginatanan, imo bulig amon saligan. Ining pagtawag namon sa imo, kabay pamatian sang Ginoo, na makalambot sa iya trono, kaginitanan pamatian mo. O San Sebastian,
sa adlaw-adlaw gid nga tanan imo bulig amon saligan. Imo bulig amon saligan. Pahibalo sa tanan kung sino ang nadulaan sang bata nga lalaki nga nakasuksok t-shirt nga maron palihog ang ilagi di kanan ang imo nga bata ari diri sa likod o kung sa may udapit sa opisina. Sa liwat ang nadulaan sang bata nga lalaki nga nagasuksok sang maron nga bayo, no, palihog ang inyong nga bata kwa diri sa may opisina. Palihog, magtindog ang tanan. Mangamuyo kita, O Diyos nga manamay, kabay ngang pagkalawat nga amon nabaton, maghatag sa amon sing pagpakaligon, subong kay San Sebastian nga imo martir, nga nangin matutom sa iya pagalagad sa imo, kag nagdaog sa iya mga pagantos, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog, magpungkot sa makadali para sa pagpasalamat kag pahibalo. Sa ngalan sang aton Paris Pastoral Council President nga sinanghana Bilyonis, kaupod ang aton nga Finance Council, kami nagapasalamat gid sa mga masunod. Una sa aton nga Mayora sang Banwa, si Donna Valdemar, Mayor, madamong salamat, kaupod ang iyang bana si MacArthur Valdemar. Sumuman kay Vice Mayor Lemuel Aran Bistidas, kaupod sa iyang tiayon nga si Ma'am Genevieve Bistidas, madamong salamat, kaupod ang aton nga mga SB members kag sa tanan nga LGU, ang tanan nga mga miyembro ko nagaobra, mga nagaobra sa munisipyo, madamong salamat sa inyo tanan. Aton man ginapasalamatan ang aton nga mga military, no, ang sektor sa military, kahapon ang aton nga military band, kag sumuman ang aton nga mga maestra, mga manunudlo sa education sector, madamo gid nga salamat. Sumuman ato ginapasalamatan ang aton nga mga BEC, ang aton nga mga magagmay Kristiyanong katilingban nga kagapon ara sila man sa pagsadsad sa ato nga paghiwat sang sadsad halad para kay San Sebastian. Tumadamo gid nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta sa aton nga parokya. Madamo nga salamat. Sumuman atong ginapasalamatan ang mga sponsors sang aton nga Novena Mass nga nagsugod sang January 11. Tubtob subong sa inyong kaaluan nga ginpaambit sa kay San Sebastian, madamo gid nga salamat. Sa aton nga mga BEC nga naghatag sa mga pagkaon nga aton ginserbi man sa aton mga bisita nga kaparian, sa inyo nga pagpaambit sang inyong bugana nagbugay kag grasya, madamo gid nga salamat. Kon inyo nakitaan ang aton nga patron nga si San Sebastian, ti may ara dira bag-o nga makita. Ti hambal ni Monsignor Vic sang pagnisa niya ti ang bahag ni San Sebastian. So ina ang atong mga ginapasalamatan ang nagdonar ang mga kabataan kag kapuhan ni of the late Adelaida Teodosio Parse, ang pamilya ni Father Patrick. Madamo gid nga salamat.
Sumuman ang aton nga pasalamatan ang mga nagdunar sang bulak, the family of the late Elias and Bading Delfin. Madamo gid nga salamat. Attorney Simplicio Utay Jr. and Attorney Rotsi Laureno Bermejo, Dolores Salvador de Guzman, Mr. and Mrs. Edwin Macario and family. Madamo gid nga salamat sa inyong nga paghatag ukol sa pagdunar sang aton nga mga bulak nga aton gingamit diri sa pagpatahom sang aton nga altar. Sumuman aton ginapasalamatan ang aton nga CFM nga nagpanglimpyo dira sa aton Garden of Saints, ang aton Mother Butlers diri sa aton sulod sang simbahan, kag sumuman ang aton mga ushers and usherettes, ang aton altar servers, ang choir nga nagsugod pa sang aton pagsugod man sang novena, ang aton lay Eucharistic ministers, kag ang aton nga mga lectors and commentators. Sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Aton man ginapasalamatan ang presensya subong nga aga si Romel Somo, kag ang aton man nga nag-live sa aton cover, ang nag-cover sa aton live subong sa Santos nga Misa, ang Spirit FM. Madamo gid nga salamat. Kagina sa pagkalawat, inunabatian ang himno ni San Sebastian. Kag inang himno ang gin-compose ina aton man pasalamatan ang nagtambong gid subong. Ang nag-compose ang himno ni San Sebastian para sa aton nga parokya, para sa aton katilingban si Father Ray Villanoy Jr. Madamo gid nga salamat, Father Ray. Kag ginbutangan sang music ni Father Marlo Abad. So madamo gid nga salamat. Kahapon may 32 kita kakaparian nga nag-upod sa aton sa pagmisa vespera. Kag subong mayara kita man nga 32 ka makaparian nga nag-upod sa aton subong nga adlaw. Kadamo gid nga salamat sa atong mga kaparian sa Archdiocese of Capiz nga ginapangunahan sang aton Episcopal Vicar sang Eastern Vicariate si Father Berman Ibanez, kag sang aton nga Episcopal Vicar sang Western Vicariate si Father Sylvin Gloria. Madamo gid nga salamat. Kag in a special way aton pasalamatan man ang aton utod nga pari nga naghalin sa kampo, si Reverend Father Lieutenant Colonel Randolph Lanaha. Madamo gid nga salamat. Sumuman aton ginapasalamatan ang aton Merciful Missionaries of St. Joseph nga ari si Father Stephen Gonzales. Madamo gid nga salamat. Kag ang nagabuso-buso subong ang Espiritu Santo nga bag-o lang naordinahan si Father Dax. Madamo gid nga salamat. Kag aton man in special way aton ginapasalamatan ang presensya sang amon nga classmate Reverend Father Retired Lieutenant Colonel Alejo Simon Aranio III na nagadin pa sa Anilaw. Madamo gid nga salamat, classmate. Kag sa mga naakon nalipatan sa pagpasalamat, bangod sang inyong mga pagpaambit sang inubugay, sang inyong mga kaalwan, mga grasya, maging paambit sa kay San Sebastian, sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. Kag sa katapusan, aton nga pasalamatan ang aton subong celebrante kag predikador sing Santos nga Misa, ang aton Vicario General, Monsignor Reggie Pamposa. Monsignor, madamo gid salamat. Palihog magtindog ang tanan. Kami man nga mga kaparian nagapasalamat sa aton nga Padre Cora nga nagpatigayon man sa aton nga piyesta. Aton pamalakpakan si Father Ariel Barrio. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yara man sa imo. magduko kamo para sa bendisyon. Kabay nga apinan kamo sa magagagahom nga Dios sa tanan nga mga katalagman, kag ihatag sa inyo ang tagsa kamaayo nga bugay. Amen. Amen. Kabay nga iya itanom sa inyo matagipusoon ang iya pulong,
kag punon kamo sang kalipay nga wala sing katapusan. Amen. Kabay nga maglakat kamo sa iya mga dalanon, nga nakahibalo kung ano ang matarong kag maayo, tubtub nga makalambot kamo sa inyo ng itnon nga palanublion. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga magagagahom sa ngatanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo sa paghidait, tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Dios. Viva Señor San Sebastian! Viva! Viva Señor San Sebastian! Viva! Happy Fiesta sa aton tanan!